Mga kapuso-tuman kainit sang tiyempo, mahimong makaapekto sa ginapreparar ng mga pagkaon sunod sa isa ka sanitation inspector. Paano bala makalikaw nga mapanos ang pagkaon subong nga tuman ka pa ang sang panahon? Si Zen Kilantang Sasan nakatuto. Padayon nga maeksperiensyahan ang mainit nga panahon sa Western Visayas. Magluwas sa tao, mahimo man nga maapektuhan ang mga pagkaon nga ginapreparar. Sunod sa sanitation inspector, mahimo nga makontamina ang pagkaon sang virus, microorganisms o kun bakterya sa tion nga ma-expose sa init sang adlaw. Kag kun makaon sang tao ini, ang sarang nga tunaan sang food poisoning o kun paglain sang tiyan. Nag-follow kita sang 4-hour rule, which is nga kung ara lang sa room temperature na 37 degrees centigrade, 2 to 4 hours lang na siya ang aton nga pwede nga ma-expose dira sa amo nga temperature. Pero kung mag more than 37 degrees centigrade, malesen ang time sa pag-expose ng food. So instead of 4 hours, it will be 2 to 3 hours na lang. Ang advisable nga dapat nga i-expose mo ang food sa room temperature unless nga kung ibutang mo siya sa refrigerator. Ang iba nga karenderya may diskarte man agud mapreserba ang linuto. Diri sa Pavia, ginasiguro sa mga manugluto nga preska ang tanan nga panakot. Kada po tayo niya may patuluan ko niya lang dason ang kwan sang adlaw sang imo pagkaon di way nag-reflect sa pagkaon, hindi pagpainitan. Kapili kung kay siyempre ay laya baligya pero may refresh sa laya pero may bago bala. Kaya makita mo man nga do namin man ang iya itsura. Panugyan sang sanitation inspector sa food establishments. Kinahanglan sundon ang food safety measures lakip na ang pagluto sa insakto nga temperatura kag ang mga leftover kaisa lang irihit kag konsumuhon gilayon. Kasubong sa mga pagkaon nga may panakot nga gatas nga madasig nga mapanos kung wala nasulod sa refrigerator. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.